Maayong adlaw sa aton nga tanan. Salamat sa Ginoo sang kaygayonan liwat nga makapadayon kita sa pagmamalandong sa iyang pulong. Sa sini nga tion, Luke chapter 14 verses 25 to 28. And there went multitudes with him, and he turned and said unto them, If any man come to me and hate not his father and mother, and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also, he cannot be my disciples. And whosoever doth not bear his cross and come after me cannot be my disciple. For which of you intending to build a tower sitteth not down first and counteth the cost, whether he have sufficient to finish it. May the Lord bless the reading of His Word. Aton pagatunan sa siningation about eternal investment. You know, kung aton lang pagatulokon ang ining dinalan sang pulong sa Ginoo aton ginbasa, kadako sang pagpanghangkat sa Ginoo diri, especially sa pagsunod sa iya. Kabalo kitang ang pagsunod sa Ginoo, hindi lang ya ang pagsimba o kung paghimo sa mga buluhaton sa isa ka iglesia sa aton nga simbahan, kundi ang aton gid nga personal nga kangtaran sa Ginoo. Isa sa mga pinaka ginahandom sa Ginoo sa aton nga mga Kristohanon, amo gid una-una ang pagpandaog sang kalag, ang pag-introduce sang kaluwasan nga si Jesus lang gid ang palaagyan sa sining kaluwasan, kag siya lang gid ang makaluwas sa aton sa tanan nga makasasala. Kag of course amo ang tudlo padayon sa pagpahamtong sa sining nga mga katawhan nga aton nasugiran sa pulong sa Ginoo. Kag pila diri sa mga pagpadugdom sa aton sa Ginoo na una gid in this verse 26 and 27, the terms for which he sought. Hambal diri sa pulong sa Ginoo, if any man come to me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also, he cannot be my disciples. Pero ginhambal niya pagiti in verse 27, and whosoever doth not bear his cross and come after me cannot be my disciples. Una-una makita natin diri, he wanted fidelity to his person. Ang word nga fidelity, it means faithfulness to a person, cause, or belief demonstrated by continuing loyalty and support. Talking about sang aton niya nga pagsunod sa Ginoo. Ang aton nga pagsunod sa Ginoo, it doesn't mean ang sa diin ginahimo lang naton because aton ina responsibilidad sa Ginoo. But ang aton nga pagsunod sa Ginoo paagi sa pagpandaog sang kalag, paagi sa pagsugid sang kaluwasan sa mga katawhan, ini amo ang pagpakita naton nga matutom kita sa pagsunod kay pag-alagad sa Ginoo. You know, the first who demonstrated that faithfulness to us ang Ginoo gid. Wala lang siya naghambal sa pulong niya in John 3:16, for God so loved the world. Wala niya lang ginhambal nga palangga niya ang katawhan, ang bilog nga katawhan sa sining nga kalibutan, kundi ginhimo niya paagi sa pagpalansang sa cross. And He wants us to do that also. Hindi po singaran magpalansang kita sa cross, but we have to obey, we have to follow Him by doing this great service before Him. Ini ang pagkabalaka ang ginatulog sa Ginoo sa aton. Ang mugid ang pagkabalaka sa nga ginasugo sa Ginoo sa aton. Nga ang pagkabalaka nga pagsugo sa Ginoo, it doesn't mean nga tagaan niya ka sang burden sa imong kabuhi. Kundi tagaan niya ikaw sang kalipay, tagaan niya ikaw sang kusog, sang buluhaton nga mahimo naton sa pagtubo naton sa Ginoo, at the same time sa pagsunod naton sa iya. You know, if you say that you are loyal sa Ginoo, ikaw nagatuo sa Ginoo, dapat makita ni ang ini nga butang sa aton. Ang pagsunod paagi sa pagsangyaw sa maayo nga balita, pagsugid sang kaluwasan, kag pagtudlo sa mga katawhan nga magatubo sa Ginoo. Not only about he wanted fidelity to his person, but he wanted identity with his purpose. In verse 27, and whosoever. That's the word. And whosoever. It speaks about a person. Ang tanan nga nagtuo nagkilala sa Ginoo ang bagindri. And whosoever doth not bear his cross. Hindi nga wala nagasunod sa iya, wala nagasakripisyo para sa Ginoo ang bagindri, and come after me cannot be my disciples.
The identity of a person that indeed following Christ in obedience unto the Lord. No matter what happens, sacrifice, persecution, even death, atubangon, mahimo lang ini para sa Ginoo. We have to forget, we have to deny ourselves. Knowing nga ang pagsunod sa Ginoo, mabudlay man, mapait man, ara ang kamatayon dira, but we know to ourselves that God is there. Amang niya, He will never leave us nor forsake us. Nothing is impossible with Him. Kung ang Ginoo nag-protect sa mga katawan sa una in the Old Testament, and even during the time of Apostle Paul, the Lord will continue to protect His people, especially people who are faithful enough in doing that service before Him. Second thing ang makita natin rin in verses 28 to 32 of the same chapter and book, the task to which He sent. Ano ang task na ginhambal din sa aton? In verse 28, hambal rin, for which of you intending to build a tower sitteth not down first and counteth the cost, whether he have sufficient to finish it? Ang ginhambal din sa pulong sa Ginoo, Jesus spoke of building. Ang word nga building means it is a constructive work, the process or business of constructing something. We are not only contracting or building maybe mahambal ka a simple structure sang isaihan ka cafe, ka balay, but then we are now talking about a life of a person. Ang kabuhi bala nga kung sa diin nangin paalagyan ikaw nga ma-build ang iya kabuhi sa Ginoo. Wow. Dako ina nga kalipay nga ara sa aton. Talking about that, maybe damo ka sa mga frustration, sa kung sa diin may mga tinion na kung sa diin nag-build man ikaw and yet wala ka nangin successful. Because maybe ginhimo mo tungod lang sang imong kusog. Pero ginhambal sa pulong sa Ginoo, in building that kind of life nga gina-desire sang Ginoo, wala ka nagaisahanon sila. Because the moment nga nag-decide ikaw nga manginbahin sang sinang kabuhi sang tao, ang Ginoo nagasunod sa imo. Ang Ginoo nagaupod sa imo ka, ang Ginoo magaupod pagid sa imo sa tanan nga tion sang imo nga paghimo sang sinang abuloton para sa Ginoo. Knowing that sa paghimo mo sang sinang abuloton, ginahimo mo na kag nagahimo ikaw sang isa ka bagay nga hindi imo, because you are building that life for the Lord. Ano ang kalipay nga batyagon sang aton ni Ginoo nga ginahimo naton ang inang abutang in obedience sa Ginoo. Ang pag-perform naton sang task na ginhatag sa Ginoo sa aton is not only about building, but Jesus spoke of battling, means destructive work. Kung mayara kita yung tawag nga gina-construct ng work, ginapadayo naton, ginahimo naton because looking forward for a successful kind of construction. But we could not deny that along the way sa aton nga pag-build sang sina nga kabuhi sang tao, paagi sa kay Ginoong Hesus, makita naton ri about the battle. May battle gid along the way. Kagahambal ri ang word nga battle means engage in a fight or struggle against. Ang kaaway naton kundi nangin busy kita, naghatag kita sang bugos naton sa pagkalagid sa Ginoo, ang kaaway naton busy man to distract us sa aton man nga paghimo sang bulaton sa Ginoo. Talking about this distraction, hindi naton pabuyan-buyanan or pabayan lang ini nga distraction. But we need to be more closer to God, to ask God's help, to ask the Holy Spirit to help us, to control us sa kung ano nga mga butang, even ourselves. Nga hindi kita madala sa kung sa diin sa padiyot sang kaaway nga ma-distract kita, but instead ma-control naton aton nga focus sa pagsunod kag pag-alagad sa Ginoo. Talking about this work, sa mga tinion nga kung sa diin nag-discourage kita, let us take it as an encouragement. Lord, discourage sa mga subong, pero I know nga sa sininga discouragement, ari
Ginapadumdum mo ko nga ini encouragement sa akon to move on, to go on. Ano na lang ang matabo sa sining mga friends ko? Kung hindi kin himuon ang ini nga bahin. Anong matabo sa akon mga utod? Anong matabo sa akon mga paryente kung hindi ko himuon? Una-una gid nag-disobey ko sa Ginoo. Secondly, na instead nga tagaan ko man sang paglaom paagi sa Kristo ang akon nga mga close friends o kon mga relatives ko, gindala ko pa sila sa wala sang katapusan na pagantos. You know, telling this to us, kung wala kita sa sinang kabukatan sa aton nga mga isig kapareho, especially ang wala pa nakikilala sa Ginoo, I hope that these words of God would encourage us, would strengthen our faith, our trust, our desire to reach out those people for the Lord. And in the last here, makita natin rin in verse 33. Again, humble rin ang pulong sa Ginoo. So likewise, whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, he cannot be my disciple. You know, number 3, the truths of which he spoke. Makita natin rin, discipleship means no rival to Jesus Christ. In verse 26, again, humble niya, if any man come to me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also, he cannot be my disciple. So, humble niya, discipleship means no rival to Jesus Christ. Ang word nga rival means a person or thing competing with another for the same object or for superiority in the same field of activity. You know, wala diri sang competition, wala sang rivalry. Yung sa diin matabo diri, instead isa kag isa sa aton, tatay ka man, nanay ka man, bata ka lang, tiyo ka man, tiya ka man, isa kag isa sa aton may ara sang salabton sa Ginoo. Ang handom sa Ginoo nga tanan kita move forward sa pagkilala, sa pagsunod sa Ginoo, sa pagtugyan sa kabuhi naton sa Ginoo, knowing that the finish line, amugid ang pag-atubang naton sa Ginoo, ang pag-upod naton sa Ginoo sa wala sang katapusan. Not only discipleship means no rival to Jesus Christ, but discipleship means no refusal to Jesus Christ. Hindi ka magambang nga, Lord, exempted lang ko diya. Hindi ko di pwede, hindi ko ni kabalo. Ang refusal pala, an act or an instance of refusing the state of being refused. Because the moment that you refuse ang sinaiyang handom sa Ginoo sa aton, we disobey God. At the same time, ang pag-refuse naton sa Ginoo nagapakita lang sa aton that we are not Christ or God's disciples. Ano yung ginahambal mo? Nga matuod ka nga follower sa Ginoo. Matuod ka nga nagasunod sa Ginoo, and yet you refuse that service na ginbutang sa Ginoo sa aton mga puso. Hindi ka maghambal, hindi kita maghambal nga wala kita sa kabukatan. May ara kita sa kabukatan, maybe una-una nga wala kita sa kabukatan, maybe wala pa nato natugyan ang kabuhi naton sa iya. Or secondly, wala kita nagatubo sa Ginoo, that's why wala kita sang kabukatan sa aton mga isig kapareho. Even people around us. Ini isa sa mga outflow nga makita naton kung mabatsagan naton sa aton nga pagkakristohanon. Talking about this, maybe wala ka man sang investment na kung ano dira. But in following God, sa sining nga gina-instruct sa Ginoo sa aton, ginapadumdum sa aton sa Ginoo sa sining nga service of discipleship and even telling people about salvation, it is about eternal investment. It is about our eternal investment. I hope and I pray nga sa aton ng pagpadaan ng pag-alagad sa Ginoo, we'll consider this eternal investment as we continue to follow God, as we continue to obey God, and as we continue to grow in God. Abyan, kung wala ka pa nakilala sa Ginoo, this is your time to give your life to the Lord. Nagalakat ikaw sa madulom, nagakinahanglan ikaw kay Jesus. Ang kaluwasan libre, ang kaluwasan magadulong sa imo sa himaya, sa langit na ginaman sa Ginoo sa iyo. Pangayo ipatawad ang imo sala. Itugyan ang kabuhi mo sa Ginoo, tuuhi siya nga imo Dios sa personal nga manuluwas, kilalahan siya nga Dios ang imo tagipusoon. Imuhain ang abuko sa imo tagipusoon. Ihambal ina sa Ginoo ang Ginoo gid. Mag-welcome sa imo sa panimalay nga siya ang nagapangulo. Abyan,
Kung ari ka man nagapamati, nagatanaw sa sininga lesson naton sa devotional naton, dugay ka na nakilala sa Ginoo. It is your time to evaluate yourself. Ano ay hana akon bahin sa sininga ginahambal sang pulong sa Ginoo? Kumusta ang akon relasyon sa Ginoo? Kumusta ang akon nga pagtulok sa akon mga isig-kapareho, sa akon nga paryente, sa akon nga utod nga wala pa nakilala sa Ginoo, sa akon nga abyan nga wala pa nakilala sa Ginoo? Ipangamuyo sa Ginoo, Lord, tagay ako sang gugma nga akon mahambal, akon masugid ang kaluwasan, ang gugma sang Dios sa sining mga tawhan. Magapangamuyo kita. Ginoo, salamat kid sa iyong pulong. Salamat sa pagpadumdum mo sa amon. Amon pangamuyo nga ini nga pagpadumdum mo sa amon. Magahangkat kid sa amon mintras kami buhi nga kami mangin galamito nimo sa pagpanugid sang imong pulong sang kaluwasan. Nga kay Kristo lang gid, kay si Kristo lang gid ang palagyan. Pakadto sa langit nga ginaman nimo para sa amon. Pakamayuha gid imong pulong sa among tingin pusoon sa ngalan ni Jesus. Amen.